lapang iman. Okay. Okay, sige. Amat-amat lang kita. Thank you very much. Dagoy, Burong, Jollibee, Birdie, Hamburglar, Yakult, Yakult Lady, Mr. and Miss Your Fire, Jollibee. And of course, Tito Mayor Jonathan. Salamat din. Jason, we are followed by, you can see a string of cute cars, ano? Amo ini sila ang nag-exhibit diri sa aton sa Pilakadlaw sa Plaza Libertad. Amo ni ang aton nga Team Swift Iloilo. Amo na ang NASCAR Group Champion. Ang head is Mr. Ernest Dizon and ang vice is Mike Habada. Thank you. May mga sakay sila. Driver. Okay. Salamat din sa pag-join sa aton sininga 81st Charter Day Celebration. Ang nagagasong sa Team Swift Iloilo do manami-ay si Jason. Oh, kung nasaksihan naton ang mga guwapo ng mga salakyan, subong naman niya ang mga guwapa nga linay sang syudad sang Iloilo. Winners naton kagabi. Gratulaton na lang sila nga makapalapit din dira para nga makita gid ninyo. Yan ang mga guwapa nga Miss LGBT winners. Para man. Again, madamo kita salamat Team Swift Iloilo. Thank you very much. Ara na. Okay, lihog lang ko sa aton nga taga bansang traffic dira nga medyo dasig-dasigaw naton. Ang nag-control sa traffic, double time please. Sa punta sa may BPI. Salamat man sa aton sila nga mga friends from the media nga naga-cover kag naga-Facebook live para hindi man mahidlaw ang mga Ilonggo naton sa guwa sang Iloilo nga nagalantaw subong. Good morning again and happy 81st Charter Day. Yari na ang mga winners sang Linay sang syudad sang Iloilo 2018. We have our second runner-up, Miss Ann Palmares. Where are you? And wait, okay. Ayan si Ann. Ang ato naman yung first runner-up, Lizelle Mirasol. And Lizelle. of course, ang Linay 2018, Miss Angelica Estravillo. Be, palakpakan man nato ng aton nga mga linay sang syudad sang Iloilo. Ari naman, Perte, Arya. pa. Okay. Tagaan naton be isang simpo nga makatindong man sila. Ano? Pwede yan siguro nga pundo ang aton nga... Sa monster truck, ang atong mga Miss LGBT. Okay, pwede yan ay yung mga kan. Pediritso na lang din siya. Second runner-up, Danica Fajardo. First runner-up, Joaquin Love Garcia. And the winner, Miss Eris Erica Lanceta. Okay. Congratulations, kid.